Nagpahanumdom si Monsignor Melitón Oso, Direktor sang Haro Archdiocesan Social Action Center, sa iya homily subong nga adlaw sa misa sa Haro Metropolitan Cathedral nga ang kahilwayan indi libre kag may kabaylo ini. Sa interview sa Bombo Radio kay Monsignor Oso iya ginpahayag nga ang kahilwayan maangkon paagi sa paghimakas kag pagpaningwa agod maangkon ini. Dugang pasini nga samtang ang tao diri sa ibabaw sang duta padayon ini nga magapangatubang sa mga pagpanghangkat kag pagsulay. Ginhalimbawa man sini ang EDSA People Power Revolution nga simbolo sang pagpaningwa sang pumuluyo agod maangkon ang demokrasya. Ika-40 ka tuig na ang nakaligad. Sunod sa iya ini nga pagpaningwa agod mahilway ang Pilipinas gikan sa korupsyon ang pwede gid ipakita o kung ipakita liwat sa patigayunon nga prayer rally sa Pebrero 25 kadungan sang ika-40 nga anibersaryo sang EDSA People Power Revolution. Magasugod ini alas 2 sa hapon paagi sa isa ka novena to the Mother of Perpetual Health sa St. Clement's Church sa La Paz, Iloilo kag pagasundan sang prosesyon pagkadto sa Haro Cathedral kag tapuson ini sa takna nga alas 4 paagi sa Santos nga misa. Dugang pa ni Monsignor Oso nga paagi sini mapakigbato sang mga Ilonggo ang nga pauntaton ang korupsyon kag ang dinastiya nga nagakatabo sa pungsod. Corruption is still with us. Greed and avarice is enslaving almost everyone in this country. So together, ginaagda kamo, join us in this celebration of the 40th anniversary of EDSA. Ipakig-away naton ang korupsyon kag dinastiya. Join us, February 25, magatipon kita sa St. Clement Church alas 2, masugod kita sang Novena to the Mother of Perpetual Health. After the Novena, maprosesyon kita padulong sa Haro Cathedral. Pagpag-abot naton sa Haro Cathedral mga alas 4, tapuson naton pagi sa isa ka Santos nga misa nga panguluhan sang aton Senior Arsobispo. Wear white kaya mo nang simbolo sang aton struggle. See you at St. Clement's. See you here at Haro Cathedral, February 25 at 4 o'clock in the afternoon.